Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na ga-detoxify, kamuling mapaniwang kay dugong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes likawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika, pag may TC mo tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC. May TC ang alkaline nga vitamin C. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:04. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Miyerkules nga adlaw, Pebrero 19, tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa utag sa kamang FM dial. Makitaan kang mabataan man kita worldwide, pinaagi sa aton Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa gihapon sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyong mga tagbalita ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kag sa pangalan ni ka-K5 Kimberly Caluyo, ko naman ang inyo alagad ka-K5 Jenny Kauyunan. Headlines. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kalwan sang
Klinika D3 Bio, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Para sa mga nagabalik-balik ang hilanat o bukag sipon, kag para makalikaw kita sa dinggi, mag-Klinika D3 Bio sang Klinika D Alternativo Medicina. Natural nga antiviral kag antibacterial, gani kung gusto nyo mag-ayo, mag-D3 Bio. Sa balita lokal, inside job, isa sa mga anggulo nga ginalantaw sa San Enrique Police Station kasunod sa pagpag-hold up sa masobra 150,000 pesos sa isa ka manugbaligya sang isda. Pagpasangkad sang police visibility, ginmando sang Iloilo Police Provincial Office sa tanan nga units bangod sa asod-asod nga hold-up incident. Anay maestro nga ginaligar nagpanghimulos sa 14 anyos nga estudyante sa Pasig, arestado sa Iloilo. Traffic and Transportation Management Office gindayaw ang pagbaton sa mga pulis sa ila kapaltahan kasunod sa pagpangklamp sa ila patrol car sa syudad sang Iloilo. Sa balita nasyonal, Vice President Sara Duterte nag-file sang petisyon sa Supreme Court nga naghangkat sa impeachment complaint sa House of Representatives. Crime rate sa Pilipinas nagdubo sang 26% suno sa Philippine National Police. Balita international, Russia kag US magabuligay agud matapos ang kinagamo sa pungsod Ukraine. Sa balitang sports, Looney Walker IV balik NBA matapos magpirma sang duha ka tuig sa Philadelphia 76ers. Samtang sa balita sa patag sa entertainment, sa Milby ginkumpirmar ang break-up sa beauty queen partner nga si Catriona Gray. Kagamay ito ba ng aton mga headlines sa aton nagapanguna kag nagabaga nga mga balita. Mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo apang sa mapamantalaan buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time, alas 6:10. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita. Balitang lokal. Ang masunod ng mga balita lokal nga inyong mabatian ni gadulong sa kalwan sa Klinika DTX Coffee Mix with ampalaya, chia seeds and sugarcane extract powder para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibis ang pagka-diabetiko nga bawal na mag-inom sang kape nga puro lang kalamay. Hindi magkabalaka pwede gihapon makapangapi. Klinika DTX Coffee Mix, ang pinaka-healthy nga kape. Nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, wala ginadula sang San Enrique Police Station ang anggulo sang inside job kasunod sang pagpang-hold up sa manugbaligya sang isda nga si Angeline Panizales Pabilona, 42 anyos nga pumuluyo sang barangay Cabugao Viejo, San Enrique, Iloilo sa barangay Camiri sa nasabit nga bano alas 8:05 kagabi. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Christy Valdalde, hipi sang San Enrique Police Station, iyagin paig nga halin sa Manit Pasig City ang biktima sa ila pwesto kag pauli na kuntani sa ilang pulian. Nagasakay ang biktima sa ila tricycle kung sa diin upod niya ang duha ka helper nga sanday Janfeld Tibon kag Mark Servisa nga yara sa illegal nga pangidaron kag lunsay taga Banwas ang San Dionisio nga isa pa lamang kabulan nga nagatrabaho sa ila. Sa nakaabot na sa barangay Camiri, sa maligwin nga porsyon kag malaka ang mga palay, ginlambatan ang mainis ang tatlo ka masuspek nga nakaitom na long sleeve, nagasuksok sang kalo kag face mask kag sakay sa duag nga itom nga motorsiklo. Nagpanutok ini o nagpanutok ini sang wala mahibloan nga armas luthang kag naghanaman sang binangon kag nagdeklarar sang hold up kung sa diin naghambal sang mga tinaga nga hold up ini. Nakuha ang belt bag sang biktima nga may unod sang ginabanta 159,000 pesos. Gilayon nga nagpalagyo ang mga suspek sa direksyon padulong sa siyudad sang Pasig. Sa karon padayon pa ang investigasyon kag hot pursuit operation agud matumod kag madakpan ang mga suspects. Sa kaangot nga balitang lokal, dako ang kantidad sang kwarta nga masami dala sang biktima sang hold-up incident sa nga si Angelina Pabiliona, 42 anyos nga manugbaligya sang isda sa barangay Camiri, San Enrique, Iloilo pasado alas 8 sang gabi, Pebrero 19, 2025. Sa live interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Christy Valdalde, hepe sa San Enrique Municipal Police Station, base sa biktima, isa lang kaadlaw ang ilang benta ang 159,000 pesos nga nataban sang tatlo ka
wala makilalaan nga suspect nga sakay sa motorsiklo. Dugang pa, yara sa mga range sang kwartang ilang masami income sa sulod sang siyam na katuig kag kumpiyansa naman ang mga inibangod wala pa maka-eksperyensya sa pagpanghold up sa kadugayon na nga pagnegosyo. Nahibaloan nga may kaugalingon nga stall sa Manit Pasay City ang biktima kag nagasupply man ini sa iban pa nga nagabaligya sang isda. Nagsakay ang biktima sa ila tricycles din upod niya ang duha ka helper nga sa John Field Tibon kag Mark Servisa yara sa legal nga pangidaron kag lunsay taga Banwa sa San Dionisio nga isa pa lamang kabulan nga nagatrabaho sa ila. Sa nagabot sa barangay Camiri maligwin nga porsyon kag malaka nga pamalay ginalambatan ang mga inisan tatlo ka mga suspect nga nakaitom nga long sleeve nagasuksok sa nga kalo kag face mask sakay sa duwag itom nga motorsiklo. Sa kaangot gihapon nga balita, ginmanduan ni Iloilo Police Provincial Office akon IPPO Director Police Colonel Bayani Razalan ang tanan nga mga units nga pasangkaron ang police visibility bangod sa sunod-sunod nga hold-up incident. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Major Rolando Aranyo ang spokesperson sang IPPO, ginpayag sini nga magluwas sa pagpasangkad sa police visibility dapat nga idiran man ang investigasyon agud madakpan ang mga suspect kag mapasakaan sang kaso. Sunod kay Aranyo, wala pa sila sang may monitor nga organisado nga grupo kag hindi pa nila matumod kung pareho gid man ang mga suspect or pareho gid lamang ang mga suspect nga nagapang biktima. Madumduman nga sa Pebrero 10 una nga nagluntad ang hold up incident sa barangay Pandak Pavia, Iloilo kung saan ang biktima amo ang fuel tanker sang Metro Iloilo Transport Service Cooperative o Mets Coop kag nakuha ang masubra 300,000 pesos ang mga binta sa nasamit nga transport cooperative sa pila ka mga ruta nga nagabiyahe sa nga modernized buses. Pebrero 11 naman sang ginhold up ang herbal vendor sa barangay Guno, Santa Barbara, Iloilo kag nakuha ang ginabanta 20,000 pesos nga binta, iban nga mga bulong kag cellphone sang biktima. Kag sa Pebrero 18 naman sa aga, isa ka Indian national na si Kuswant Singh Griwal, 22 anyos, nang ginhold up sa barangay San Juan, Barutak, Viho kag nakuha ang 4,500 pesos nga kwarta. Apang sa demalason sa mga suspect na labayan ang mainis ang personnel sa Provincial Drug Enforcement Unit o PDEU kung sa diin na aresto ang isa ka suspect na si John Priel Sinoy, 24 anyos nga taga barangay Bangkal, Limeri. Sa maman nga pitsa alas 8 sang gabi, ginhold up si Angeline kag duha sini kaupod sa barangay Camiri, San Enrique, Iloilo. Sa iban pa nga balitang lokal, arestado ang anay maestro nga ginalegar ng himulos sang 14 anyos nga estudyante nga gina-claim karelasyon sa Iloilo. Base sa report, nagpadulong sa Pasig City Police sa Iloilo agud serbihan sang warrant of arrest batok sa 35 anyos nga suspect tungod sa kaso nga statutory rape nga gini-issue sang Pasig kag Antipolo Court. Sandig sa investigasyon, anay science teacher ang lalaki kag ginalegar nagpadulong sa Iloilo agud magpanago kag nagatrabaho sa karon sa isa ka BPO company sa syudad. Gina-claims ni nga karelasyon niya ang estudyante nga iya ginahimuslan sa makapila ka beses. Nihabaloan nga ang tagreklamo among tiya sang biktima nga moang nagpasaka sang kaso batok sa sospek. Ang masunod naman nga mga balita nga inyong mabatian igadulong sa kalwan sang MyTC. Alkaline-based nga vitamin C wala sang hapdi sa tiyan, gali pwede gid magtumar bisan wala sang kinanan. MyTC lamay gid pabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig sa aton nga heart health agud makalikaw kita sa stroke kag heart attack. Nagapahamis pa sang kutis gani bisan may edad na, hubin gihapon ang itsura. Magapatigayon ang Iloilo City Police Office o kon ICPO sang Peace Caravan, Unity Walk kag Covenant Signing upod ang mga local candidate para sa 2025 midterm elections. Ang kayawatan ang mag-umpisa sa Iloilo Freedom Grandstand alas 6 ang aga, Pebrero 20. Basis advisory sang ICPO, ang Unity Walk ang mag-umpisa sa Sunburst Park kag DTI Iloilo City Office sang Lone District Representative padulong sa Bureau of Customs Building kag Iloilo Freedom Grandstand kung sa diin patigayonon ang Covenant Signing. Sa dugang pa nga balitang lokal, nangin professional ang akto sang kapulisan sang Banate Police Station kagasang isa ka police station unit sa probinsya kasunod sang maklampang ila patrol car tungod nga nagapark sa Forbes Bridge City proper kahapon nga adlaw, Pebrero 18, 2025. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay retired Colonel Odarco Garbanzo sa head sa Traffic and Transportation Management Office kon TTMO, iyagin pahayag nga may nagtawag sa ila opisina nga may kaangtanan sa pagpark sa Taytay
giban pa nga on-road parking. Dugang paniya mayara sang driver sang isa ka patrol nga gilayon gintikitan samtang wala naman sang tao ang patrol car sang Banati MPS rason nga gintam apang nagapadayon ang clamping nagabot ang driver siniya. Payagpasa na tungdan nag-ooperar kag nagpresentar man sang driver's license ang mga ini sa din wala na sang pagbay na isay nga kaginbaton sang PNP personal ang ila kapaltahan. Nahibaloan nga mismo si Police Captain Randy Lambungan hapes sang Banati Municipal Police Station ang nagpangayo sang pasaylo sa paglapas sa ordinansa sang iya mga personel. Philippine Standard Time, alas 6:18. Ang masunod naman nga mga balita nga inyo mabatian ni gadulong sa kalwan sa Klinika DTX 500 ang palay leaves with the sugar cane extract para sa may mga diabetes sa mga hindi makatulog sa tiyon sang kagabihon. Para mangin mahamuok ang katulogon, mag-Klinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig ini para makalikaw kita sa mga balatian ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Yara sa 1,000 pesos o kung 1,000 ka pesos ang penalidad sa tion nga mabayular ang ordinansa sang syudad may kantanan sa on-road parking. Ini suno kay retired Colonel Oldarico Garbanzos ang head sang Traffic and Transportation Management Office o kung TTMO sa interview sang K5 News FM Iloilo. Dugang pasini nga dapat magpanilag ang mga motorista sa mga signages nga no parking kag no loading and unloading agud nga hindi matikitan. Pahayag pa sini nga naghatag sila sang konsiderasyon kung makadali lamang nga may kuhaon o kung idulong ilabi na kung wala sang parkingan. Sunod pa kay Garbanzos nga nagapabilin ang ila katampad kag wala sang pinilian sa pagpatuman sang ila obligasyon. Sa piyat nga bahin na suspendido sa karon ang klase sa daycare center sa Bacau, Mandurriao, Iloilo City kadungan sang pagpanagtag sang food packs ni Congresswoman Julian Jamjam Baronda sa mga daycare learners sa palibot sang syudada. Suno kay alias Lizel nga ginanunsyo kagabi pa lamang nga wala sang klase sa daycare kag wala sa may ginhatag nga rason kung nga suspendido ang klase. Dugang pasni nga hindi kinaandan sa ila nga nagasuspend sang klase sang wala sang prior notice kag wala pagpaathag nga rasona. Samtang nahibaloan na ginalegar tanan nga daycare center sa Iloilo City ang gisuspend ang klase. Nahibaloan man nga subong nga adlaw nagpanagtag sang food pack si Congresswoman Jamjam Baronda sa mga daycare learners bilang kabahin sang iya selebrasyon sang iya kaadlawan sang Domingo. Oras ang K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:20. Balitang National. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa aton mga balita nasyonal, ginadulong naman sa kalwan sa Klinika DTX Beauty Soap. Para sa maluyag magputik ang maghamis ang kutis, mag-Klinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig ini para makalikaw kita sa mga balatian sa panit kasubong sang buni, kati-kati, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Nag-file sang petisyon si Vice President Sara Duterte sa Korte Suprema nga naghangkat sa validity kag constitutionality sa ika-4 nga impeachment complaint nga gin-file sang House of Representatives batok sa iya. Angot diri ang petition for certiorari and prohibition ang gin-file sa Korte sang Martes, Pebrero 18. Ang nasamit nga petisyon ang naghahingyo sang judicial intervention sang pinakamataas nga korte agud nga mapabilin ang pagsunod sa due process. Sunod naman kay Attorney Camille taghambal sang EC nga ang petisyon ni Duterte ang wala malakip sa en-bank agenda kahapon. Naibaluan nga nagpirma pabor sa impeachment batok sa Vice Presidente ang masobra 200 ka mga mamalidha. Sa piyat nga bahin, ginhingyo ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III kay Senate President Francis Cheese Escudero gilayon nga tipunon ang Senate Impeachment Court kag nagpahanumdom nga nasaad sa constitutional mandate sa Senado nga hindi pagpabuyan-buyanan ang mga trial. Inimay ka ang tanan sa gin-endorso sa House of Representatives sang ang impeachment complaint batok kay Vice President Sara Duterte. Dugang paniya nasaad sa konstitusyon nga dapat aktuhan gilayon sa mga senador ang impeachment trial. Nahibaloan nga yara sa sobra 200 ka mga lawmakers ang nagpirma pabor sa impeachment complaint batok sa Vice Presidente kasunod sa mga ginpahayag paglapas ni sa Constitution. Lakip na diri amo ang bribery, graft and corruption, betrayal of public trust giban pa nga high crimes.
Iningabahin sa aton mga pagbalita, ginadulo naman sa kalwan sang Klinika Dio Fresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, hindi gid magkalipat magklinika Dio Fresh Dio Roll-On para nga preska ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sang 48 oras nga proteksyon kontra sa bahong balhas. Klinika Dio Fresh, the natural Dio Roll-On. Nagnubo sang 26.76% ang crime rate sa Pilipinas sumalin sa Enero 1 tubtob Pebrero 14 sining tuig kung ipaanggid sa pareho nga man nga period sang 2024. Sandig sa Philippine National Police ang mga kaso nga ginabugusan sang focus crimes nga amo ang theft, robbery, rape, murder, homicide, physical injury kag carnapping sa motorsiklo kag iban pa nga mga salakyan. Angot diri halin sa 4,817, nagdubo na lamang ini sa 3,528 subong nga tuig. Nangindako naman ang pagnubo sa kaso sang rape halin sa 1,261 ka mga kaso, nakabalag naman sang 623 ka mga kaso sini nga 2025 nga mas manubo sang 50.6%. Sa dugang pa nga balitang national, ginpermahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga manginlahi ang tikang nagahatag sang permanente nga kalawigon sang termino sang Philippine Coast Guard kon PCG Commandant. Ang permados niya mo ang Republic Act number 12122 sang Martes nga adlaw Pebrero 18. Sa idalom sang bag-o nga lahi, ang PCG Commandant ang mayara sang 3 ka tuig nga maximum term o kon tion nga relief sang presidente. Angot diri mangin epektibo ini tion nga mapublish ang sa official gazette o kon pinaagi sa print media. Balita International. Saylo naman kita banwa sa detalye sa aton balita international. Ginadulong sa kalwan sang Extend Food Supplement for Men with Maka ang Clavo Huasca. Para sa mga madasig kapuyon, permi lang ginakapoy, mahina ang tuhod, magklinika Extend Food Supplement na. Nagabulig ini para mangin maayo ang sirkulasyon sa atong dugo kag nagabulig nga magpataas ang libido para sa mas maayo nga performance. Extend Food Supplement for Men. Naghisugot ang gobyerno sang Russia kag United States sang Martes nga adlaw nga mag-umpisa na sa pagbinuligay ug matapos na ang kinagamo o kongira sa pungsod Ukraine. Ini pinagi sa pagpapag-on sang diplomatic kag economic ties sa duha ka pungsod. Suno kay US Secretary of State Marco Rubio, ang magtimba nga bahin ang naghisugot nga malabot ang 3 ka katuyuan nga ginalakipan sang pagpabalik sang staffing sa mga embahada sa Washington kag Moscow, maghimo sang high-level team nga magasuporta sa peace talks sang Ukraine kag ang pagpalig-on sa relasyon kag economic cooperation. Lakip man sa nagtambong ang National Security Advisor ni US President Donald Trump, subong man si Special Mid-East Envoy Steven Witkoff, Lavrov kag Russian President Foreign Affairs Advisor Yuri Oshakov. Wala naman sa opisyal sa Ukraine nga nagtambong sa nasambit nga sinapol. Sa ulihi nga balitang international, na ospital sa tinalikdan nga semana ang 88 anyos nga si Pope Francis bangod nag-develop sang pneumonia sa duha niya kabaga. Sunod sa Vatican, base sa laboratory test ag chest x-ray mayara pa sang komplikasyon. Nibaloan na gin-admit ang Santo Papa sa room sa hospital sa tinalikdan nga Biyernes tungod sa bronchitis. Ginkanselar na sang Vatican ang papal audience sang Sabado kag ginapahayag nga hindi ini makatambong sa misa. Sa piyak sini anunsyo gid lamang ang mga plano nga yara pa sa Angeles Prayer, Angelus Prayer. Balitang Sports. Sa detalye naman banwa sa aton balita sa patag sa hinampang, ginadulong sa kalawan sang klinika Spur Biotics. With 80 billion CFU sang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, magklinika Spur Biotics. Nagabulig ini tinlo sa aton tiyan kag kolon agud makalikaw kita sa mga balatian ilabi na ang colon cancer. Klinika Spur Biotics, the fortified probiotics. Balik na sa NBA si Lonnie Walker IV matapos nga nagpirma sang duha ka tuig nga kontrata sa Philadelphia 76ers sa balor nga $3.7 million. Si Walker ang naghampang sa Zalgiris Kaunas sa EuroLeague sa sining season.
Ang 27 anyos nga player nga nag-average sang napulo ka puntos kag 38.4% sa 3-point range sa Brooklyn Nets sa nakaligad nga season. Sa unang nga 4 ka tuig ni Walker, naghampang ini sa San Antonio Spurs. Siya naman ang ginpili bilang 18th overall pick sa 2018 NBA Draft. Balitang Entertainment. Kag para sa aton showbiz balita, ginkumpirmar sang aktor nga si Sam Milby nga nagbulagay na sila ni Miss Universe sa 2018 Catriona Negrea. Inikasnod sa mga spekulasyon kag nagkalain-lain nga bersyon sang istorya sa malapit isa na katuig. Sano sa aktora, wala na sila apang maayoay ang ila pagtamdanay. Dugang pa niya, ginatutukan na lang niya subo ang trabaho kag klaro nga wala sang kahilabtanan ang singer nga si Moira de la Torres sang ila nga break up. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita. Sa Roma 12:21 nagasaling, hindi kamo magpadaog sa malain, kundi daogan ninyo ang malain paagi sa paghimo sang maayo. Philippine Standard Time, alas 6:29. Gagamay ito ba naman kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bayo Evening Newscast. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa utag sa mga FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide pinaagi sa ton Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7 kag K5 News FM Iloilo 88.7 digital. Bantayan ang mga programa sa gabi sang K5 News FM Iloilo alas 7 tubto alas 9. Ang programa Funpal upod kay K5 Troy Tisoy alas 9:30 tubto alas 12 ang palatuntunan K5 Night Watch upod kay K5 June Kapulot. Ang aton matahom nga drama Rihas mabatian alas 4 tubto alas 4:30 sa hapon. Kag ining bahin sa aton mga pagbalita Boy Lugman nga ginadulong ni K5 Ray Espiha Umalay nga nagapalangga sa mga tagapututan. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang K5 News Center. Kagihapon kami ang inyong mga tagbalita. Ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kag sa pangalan ni K5 Kimberly Kaluyo kung inyong alagad K5 Jenny Kauyunan. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. Kampiyon sa balita.